Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad. Hindi kita maguyang sang tiyempo naton kay ang aton sining oras limitado gid lamang sa aton sining mga kaaksyon. Pasensya nga hindi ta makomodar ang iban pang mga topiko diri sa aton sining pangalagad kay matuto kita sa pinaka-latest nga development sining sunog nagluntad dira sa Dalan Gonzaga sining siyudad sang Bacolod nga kung sa din isa ka pension house ang gintupok sang kalayo. Ang initial kay nga paghalinta alas 11:30 sa area gina-process pa sang suko ang lugar kung sa din nagluntad ang sunog nga gin-report anom ka mga bangkay ang nakitan initially sa mga miyembro sang Bureau of Fire Protection sa lugar. Amo nang hibaloon ta dugay-dugay standby sa report ni Aksyon Alvin Graba kag Aksyon Dale Salazar upod man kay Aksyon Brian Morden sa pagtutok sa mga balita gikan dra sa area sang Dalan Gonzaga. Ang Hava Pension House amo ni siya ang formerly ang Bascon Hotel para sa mga kaaksyon tanga pamangkot kon diin ng Hava Pension House amo na siya ang formerly ang Bascon Hotel sa Dalan Gonzaga sining syudad sa Bacolod. Gonzaga Locsin nga corner, lapit lang diri sa Aksyon Radio. Amo na kay na sa ngaga pa las 4 pasado nabatian ang live broadcast sa aton sining mga action reporters nga nag-cover sa sining sunog. Hibaloon tang pinakalites nga report sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Alvin Graba, Aksyon Dale Salazar kag Aksyon Brian Morden dra sa area sang nasunugan kay subong sini sa nasiling na padayon sa gyapon ang SOCO team kag ang Bureau of Fire Protection sa pag-imbestigar sa sina nga lugar. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:11 sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex Cantong. Aksyon Balita Banat Bulig. Anong balita sa STL sa sining adlaw
Walang tanay, ang iban nga mga report si Paiway Tanay, matuto kita diri sa aton sining balitaan sa sunog. Pagwaon ta lang niya, naiho ang resulta sang small town lottery sa first draw sa sining adlaw sang Martes, November 26, 2019. Yari ang resulta sang small town lottery draw. 35 kag 31 liwat resulta sang small town lottery 35-31. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Kantuan tanang report sa aton sining mga action reporters. Unahon tang report ni Action Alvin Graba, Action Dale Salazar, Action Brian Mordendra sa area sang Dalan Gonzaga, sining syudad sa Bacolod. Anong sitwasyon sa sining mga inoras? We have Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon na Rex ginahulat tugtog karon no ang pagwa o kung ma-retrieve na ining bangkay sining asalay sa anong palay aksyon na Rex nga mga bangkay nga na-trap sa sulod sang pension house diri sa Java o kung Haba pension house din ang bangkay karon aksyon na Rex ang padayon pa nga gina-investigaran sang mga tapo sang scene of the crime operatives o kung SOCO nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Pasoy ang nagapanguna sa sining investigasyon on the part action na Rex ang sunog nga nagluntad sining kainasang kaagahon sa may dalan sa Gonzaga. Now, subong sin Action Rex, bisan ang mga katapos sa Bureau of Fire Protection, wala pagit sang official statement in relation kung ano nung paghahambalanta ining mga nagkala-biktima sa sunog. Although kagina sa interview ni Action na Eric Magbanwa, may ara na diri nga mga ginmensionar kay na interview man ni Action Eric Magbanwa ang pila ka mga miyembro sang pamilya Action Rex nga pinapatihan nga ila gito nga na trap sa second floor no, sa second floor 5 sa initial kag isa diri Action Rex ang isa man sa fourth floor ayon. Pero amani ang medyo may kadugayan jutay sa pagpagawa sang dugang nga mga informasyon on department sang scene of the crime operatives and mismo si Chief Inspector Publio Buboy Plutinia. Pero may si Bureau of Fire Protection Chief Plutinia din sa subong Action Alvin. Action na Rex sa ara subong kay kagina nakagwa pero nagbalik liwat sa babaw no sa sining hotel o sa sining pension house nagbalik siya liwat no, and that is why nga karon na ginahulat man siya base makakuha kita sa pinaka-latest as to sa mga identity. Although Action Rex we have the initial names pero ginahulat ta ang katapos ang Bureau of Fire Protection to give the full details, especially ang sino nang naghatag sa ngalan na? Kagina na interview ni Action na Eric Magbanwa Action na Rex ari sa ako ng pangalan. Pwede ko ni ma-mentionar if you sige, initially inang nag-release ang information amo nang immediate family nila actually kay nang nagapangita kundi na sila. Yes sir. Kag kun anong status nila kay way sila kagwa sa hotel mo. Yes, Action na Rex, no? Kagina nagahilibion gani ang sila ka mga miyembro sang pamilya sa nga aton siniging na pakiga-angutan. In fact, isa diri ang yaya balang nga ginasiling sining 12 anyos nga bata. Ang yaya diri nga amo si Ronaldin Dasilio Action na Rex, no? Ronaldin Dasilio, 40 anyos. And may Sino to? Ronaldin Dasilio. Ronaldin Dasilio? Dasilio? Dasilio. Oh, okay. Initial ni siya Action na Rex base man sa pagpangusisa kag pagpakig-angot man ni Action na Eric Magbanwa kagina sa pamilya no. And by the way, samtang report sa Action Alvin Graba araman da sa aton sining Facebook live no sa Action Radio Facebook page makita drang live ni Action Alvin Graba kag ni Action Dale Salazar ang feed gikan dra sa area mismo Action Alvin. Yes sir. And ang pangalan man
ang bata diri Action Rex, although ginahulat man nato ng official statement again ginahulat nato ng official statement pero may pangalan man kita nga ginmensionar amo si Miguel amo ning 12 anyos and si ang renter o nag-arkila sang sining hotel abi na si Christopher Haba no si Christopher Haba and ang Amo na siyang tagiya. yes, Action Rex. Tagiya at the same time, dira man nag-star. Diri man nag-star sa second floor. Sa second floor sila? Diri sila nakita na Action Rex sa initial sa second floor, no? Sa ila sining ginatiniran ang ining bata kagang si Christopher Haba. Ang lola Action Rex, no? Wala kita so far sang as initial Magdalene lang. Magdalene pa lamang. And ang Quandary Action Rex kay naka-istorya man kita on the part man sang pila ka mga personnel man sang Bureau of Fire Protection ang front desk gali makitaan sa ikaduha nga panalgan. Sa second floor ang front desk ni. Ang sa dalom daw wala na ya? Wala ni Action Rex ang sa mga baligyaan dalom. na? Baligyaan lang ni ang ari diri sa dalom. Ang kalabanan diri mga baligya abis kaya nga isining state motor, mga phone parts kagang iban pa on this side nga na labing naapektuhan sa sining sunog Action Rex. So bali magsaka ka sa second floor, dito mo na makita ang counter. Yes sir, diri mo na makita Action Rex ang counter, ang front desk. Ang front desk tabi da. Initial alias Arnold lang ang nakitaan no sa may front desk. Action Rex pala kita sa nga apelyido pa so far. And sa fourth floor ayon. Sino tong front desk? Si alias Arnold ang nakitaan sa may front desk. Okay. And sa may fourth floor Action Rex sa may itong ayon dara napahamtang ang isa ka wala pa ma-identified nga persona whether ini personnel nila or ini siya bali naga-arkila o naga-usar sa isa ka kwarto pero gina-check pa karon sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection as to sa mga nagapadayon pa no nga investigasyon sa mga kapulisan and at the same time investigasyon man sang mga katapos sang scene of the crime operative Action Rex basi dugay-dugay mangina available man may kagina na ari kagina si Sir Dudong Action Rex no istorya kita kay naka-istorya man kita kay Sir Dudong kagina Action Rex karon kay gina-interview man si Sir Dudong no gina-istoryahan pa but anyway ara pa sa subong da yes Action Rex ari man si Sir Dudong sa may salakyan maka-istorya pa pero ining Action Rex ining building mga opisyal dra sang syudad ta makita dra kay narada si Vice Mayor Elcid Familiaran. What about ang iban nga mga konsyal da? Ginahulat natin si Vice Mayor Elcid Familiaran pero ari diri siya kagina si Councilor Cindy Rojas. Si Mr. Jomari Vargas, si Mr. Ernie Pinida, ara man dira kay na. Yes sir, ari man diri kagina. In fact sa pagkigagot man naton kagina kay Mr. Dudong Bascon Action Rex. Ang owner gali ang tag-iya sa sininga building amo si Ann Abello. Ann Abello amo ni ang tag-iya pero ginpatindog ini 1965 pa ang ining building. Ginpatindog ini that was 40 years ago. Meaning in 1965 kagit usar sang pamilya Bascon para himuon sang Bascon Hotel sa Tuanay for 40 years. Meaning 40 anyos nga ginusar para ang ining edipisyo for Bascon Hotel. Pero 2005 kin arkilahan ini no sang pamilya Haba and 40 years ang ila sini nga pag usar Action Rex ari si Sir Dudong Bascon 1965 we occupied it for nearly 40 years before ni kinpaanuhan namon sa kay Bagati and then kinpaligyo man sa mga Haba. So Action Rex no ginpaarkilahan nini ginpali sa mga Haba that was 2005 within 14 years no ang pagpausar sini kay ang rason diri nga naghalin ang pamilya Bascon because wala sang parking space no. Wapo ni kayo nga building kung
kalain kasubo sa akon nga ining gwapo nga building na destroyed by a fire. I cannot take it really. Nasubuan man siya Action Rex that after 40 years, no? Nga pag 40 years Oh, siya 40 ni nga uyat ni isang building ni. yes, Action Rex actually Grabe, no? 1965. Oo. The 1965 ginpatindog ni Oo. and then 40 years ang iya sini nga pag usar Grabe, sang sini nga building, no? Mm. And 2005 amo na ning paghalin niya kay ginarkilahan ni isang pamilya haba, no? Okay, basi available na si Sir, no? Si Sir Velasco. Si Sir Velasco. Sa police station Sa 1? police station number 1. Sir, initial lang, Sir, basi may aran na tayo, initial lang. Initial investigation, Sir. Pila, Sir, ang... Papayro. Tapay na. Sila na. Action na, Rex, si... gina-assist lang gali, no? Gina-assist lang ga-assist na ng police station 1 ang lead na dang Bureau of Fire Protection mo. Yes, sir. Oo. Ang nag-lead yun diri ang Bureau of Fire Protection, although nag-assist lang si SPO3 Augustus Jim Velasco. And base mangin available man Action na Rex, no? Ang mga katapos ng Bureau of Fire o kung si Sir Boboy Presinya. Kaya this time, inbuta nga naging sang yellow line, no? Fire, ang tawag nila diri, fire line Action na Rex. Itong paghalin ko da kay na amo na nadangadaan gin pang Gonzaga na Gonzaga. Yes, sir. Diri Bali sa area sa ang Gonzaga. Gonzaga going to Lacson gin close ina. Yes, Action na Rex. From Gonzaga Lopisay na Gonzaga Lopisay na Gonzaga ano ganining tadlong disaton? Gonzaga Locsin. No? Locsin, no? Pwede, Gonzaga Locsin, gin-close ina para sa mga trapiko from Gonzaga Locsin to Gonzaga Lacson, serado ina. Yes, sir. And this time, again, ang dalan sa Gonzaga Locsin. Gonzaga Locsin, magyan sa. Ang Locsin area, magyan action na... magyan ang Locsin? Magyan ang Locsin. Magalapos pero, na di sa aton? Magalapos na dala sa aton Action na Rex. Pero sa may halin sa may Locsin, Gonzaga, hindi ka na makakuan kay sarado gihapon sa trapiko. Sa siningatin. Are naman diri ang mga katapo sa DSWD, no? Si Ma'am Pasit Tero, ari man diri kay DSSD. Yes, DSSD, no? Si Ma'am Pasit Tero ko antaman sa gamay nga reaction. Live ka subong sa Action Radio, ma'am. Nga pamalibad karon lang kono Action Rex, no? Nga pamalibad man si Ma'am Pasit Tero. So amo nga sitwasyon na diri si Sir Dondon Parandas. Ang isa kay natong hintigikan sa syudad sang Dumaguete si Romeo Omnos, correct? Si Romeo. Romeo Omnos. Oo. Ari man sa subong sa ospital. Oo. Ay ari man si Sir Dondon. Sir Don, ano ang pinaka-latest sa imong pagpangusisa man? Ano pa sir, bali ang pinaka-latest bali ang aton nga soko finalize ila tong process upon pagpanawag sa ano. Sir, initial sir, pila ka bang kayang nakita ninyo tos baba? As per info from Bureau of Fire, do ano miss. Pero may mga identity na ni sila, sir. Negative pa sir, wala pa. Negative pa gid wala identity. Wala na sir. So, ano nga sitwasyon? Ang sa second floor, sir, pila ka mga bangkay ang nakita dito as initial? Wala pa sir, bali ang final nga report wala pa gid mahatag sang Bureau of Fire sa amon. Wala pa ginahatag sa inyo? Wala pa sir. Sila gid ang makahatag sang official report statement regarding na sila. Action na Rex, si Sir Dondon Parandas, not unless may dugang ipamangkot sa iya, may monitor na siya, sir. Okay man lang ti ginapabot na dirang magagwa na dira kag makaplastar ng mga kwambla, mga kadaver dira kag mga nagkalamatay bla. Sir, kung makagwa na ning mga cadaver ni man kalamatay ni initial din siya dalon, sir. Bali sir, dahil sa may pita. Tapos pa-identify ito lang din sa mga relatives or sa family members nila para at least sa funeral parlor. By the way, sir, pila ang mga napilasan, pila ang naluwas sa sininga sunog, sir? Sa initial? Based sa initial nga report, daw mga 5 kabilog ang transport sa hospital. Pero mga minors man lang. Pero ato lang ang isa ka Australian national
daw pati naman daw in-intubate as pag-arrive niya sa Riverside Hospital. So, buti ganun, sir, kina-arrest na seryoso. Atong si Paul, Depende pa, sir. Takabalos ang kay lain nga group ang nag-transport siya. Ang amiti daw. si Paul Codognato, Yes, sir. Tama ka. Wala siya. Yes, sir. Action na rin sa mga people. Wala siya, sir, no? Yes, sir. Saan nga iban dyan, sir? Ang iban, sir, mga injuries lang, may mga pilas. May nag-iba nag-attempt na pa ang windows na crystal. Amo to nagka-injury na sa TL nila. So, para maluwas lang? Yes, sir. Para maka-exit lang sila sa, sa kalayo. Ang initial, sir, pilagid ang sa kabilugan ang naluwas. Ang naluwas, damo-damo sang naka-evacuate, may mga minor injuries lang. Wala na magiging transport sa hospital. Gintagaan lang sila immediate first aid. Sir, may lapses, sir, on the part sa... Ang Bureau of Fire sila, makasabat sila kahit under sila, especially it is a fire incident, sila kaya makatag based mo sila ng evaluation. Thank you, sir. No? Action na si Sir Dondon Parandas. Kung in terms sa mga kagong pag-istoryahan ta, ang lapses action rex, only ang Bureau of Fire Protection gate, no? Ang makahatag sini kay number 1 diri. Ang pila ka bilog ang gidala sa ospital? 5 action rex. 5 mo ni si Romeo Umnos, taga Dumaguete, si Giancarlo Rivera, residente sang Pampanga, kag Miguel Nunez, 34, residente sang Victorias. Yes, sir. Ang isa to, amuning si Paul Codognato, 79 kung 75 years old ang edad, sini, kag sino pa? Why diri sa ako ng listahan action na Rex, no? But anyway, basi makakuha pagit kita dugang diri. Kaya basi ko anto man gamay nga reaction lang si Sir Dudong. Agdya kay ti halos siya ni action na Rex kagina, emotional man siya kagina Sir Dudong. Sir gamay lang nga reaction kapag nga sunog diri. I believe ikaw mismo ang isa diri sa mga pioneer. Well, subok gid ni kayong moment para sa akon kay ining nga building was built for us as a hotel, and we occupied it for more or less nearly 40 years gidni, and then wala gidni sang problema di kami inang nanamihan gid, and most of the big nga mga affairs were held here in our hotel. Kaya why pa to ang Sugarland, wala pa to ang El Fisher. Only ang Pasco Hotel isa sa mga kinakilala sa Tuanay. Yes, kid. Ano? Yes, sir. And who owned this building? Ano ni inyong pamilya? Well, yes. Ang Na utod, liog tabi sa Special Com ni Action Alvin. Interview with Mr. Dudong Bascon sa area, si Action Alvin Graba, no? Ara sa Action Alvin? Sir, you were saying again, sir? ang owner ni now is our niece, the daughter of our sister-in-law, because ang iya mom is the younger sister of my wife. And when his parents died, she lived with us for a couple of years. So, para even to this day, pareho na siya bata namon. So, anong pangalan niya, sir? Ann Abelio. Ann Abelio. Is she from Bacolod or? No, she's from here. No, she's from Bacolod. Kaya ini sila nga pamilya. Gatuslao ini sila. My wife is a Gatuslao. Ang father-in-law was the younger brother of Governor Valeriano Gatuslao. Okay. Sir, ginarkilahan ini ni Mr. Haba. When? Nag-lease ni sa amon si Don Bagatsing. Ang dayon si Don Bagatsing, ginpa-lease yan sa kay Haba. Amo nang, that's the story. And for how many years? Tub-tub-subong? Yes, tub-tub-subong. Balidugay na si Haba, liog tabi kay Mr. Dudong Bascon? Dugay na si Mr. Haba galing arkila sa
Mga lapit na 10 years, more or less. Dugay naglini. Oo, more or less, yes. Anong naging rason nga naging parkilahan na lang ninyo kag nagalin ka na lang dahil? Hindi kami nagpaarkila. Ang nagpaarkila is Don Bagatsing. Oo. Anong rason nga naghalin ka mo diri sa Basco? Basically, naghalin ko di tungod wala na gitsang parkingan da. Kanugon sa amon nga dako kagwapo nga dito sa babaw nga permi lang ginaanuhan sa mga tao. Hindi na magkadto di tungod ang traffic was too much. Wala na sang parkingan. Relative, sir? No. It has nothing to do with us. Yes. Don Bagatsing, grandfather, is from Sagay. Congressman Bagatsing. Yes. Okay, sir. Sir, action na Rex si Sir Dodong Bascon. Not unless may dugang ka, iklarig para sa iya. Okay lang. Sige, sir. Sige lang. Sir Dodong, thank you, sir. Sige, sir. Action na Rex, no? Subong sini, ariman nagwa na si Sir Buboy Plutinya, pero medyo layo-layo sa aton, no? Medyo layo-layo, kag pwede na niyo. Si Action Dale, liog tabi kay Action Dale, basi lapit-lapit si Action Dale. Standby na Action Alvin Graba, kadtuan ta si Action Dale Salazar gikan sa area mismo dira sa Dalan Gonzaga, no? Para may balawang tabing sitwasyon sa area kung sa din naghulat-hulat pa nga magkagwa ang SOCO personnel sa lugar kung sa din nagluntad ang ining sunog mga ka-aksyon. Si Action Dale Salazar sa Piangalinya. Action Dale. Actually, Action Rex natin, ari man kita diri sa area na sa ni sagwa sang Java Pension House natin. O galing, kain natin, duha pagid lamang Haba? Yes, duha pa lamang ka mga city officials, si City Councilor Cindy Rojas, kag si Vice Mayor Elcido Familiaran, ang personal no, nga nagpadulong, nag-inspect, kag nag-usisa man sining fire incident nga nagluntad sa sining Java Pension House. Actually, si Councilor Cindy, mga 6 a.m. ari di siya kay ining Bacolod La Filipina Trading Corporation, ginapalagyahan sa iyang amay Action Rex. Padagid lamang ini sila. So, nagpagundagod man si Councilor Cindy. They could think kamera man sang firewall, no? Ang ining building, ang Java Pension House. Rason nga walang siya pala nag-ulamit pa sa iba nga mga commercial establishment sa sini nga area action Rex. So kayo na interview man sa mga tapos ng media si Vice Mayor Sid Familiaran nga nagamonitor man siya nga Action Rex sa Action Radio Bacolod tugtog nga nakakadto diri siya sa scene action Rex. So kayo na ang iya diri nga statement nagapanawagan siya sa Bureau of Fire Protection Bacolod kag sa Office of the Building Official nga kung mahimo magpatigayon sang inspection Action Rex sa tanana nga mga building diri sa may syudad sang Bacolod, especially ang mga commercial establishments Action Rex. Kay sunod sa iya tambal niya ang iya nga nabaton nga information from the authorities sunod sa Action Rex sa nagkadto diri siya sa nagpamangko siya sa BFP. Allegedly wala sang sprinkler no in Java Pension House nga sunod siya tiya diri ginakabing nga dako mabulig sang sprinkler in kaso nga may mga sunog nga insidente nga magluntad Action Rex nga lablang mapaganhagan ang kalayo tugtog nga makalambot ang makatapo sang Bureau of Fire Protection Action Rex no kay Vice Mayor Familiaran nga kadamo sa mga business establishments no nga sa Lawayon nga nagakuha lang sang mga form nga magkuha sang business permit Action Rex pero wala man gina-comply kaso nga may mga inspeksyon nga patigayonon. Pero ang Java Pension House mayari ni complete nga papilis ni Action Dale. Action Rex ang ginapausisa ni Vice Mayor Familiaran kag City Councilor Cindy Rojas kun bala naga-comply sa National Building Code ang ini nga establishment to commercial Action Rex no kay so far nagapagamot ng kita sa Obo Action Rex kay Engineer Nestor Velez pero wala pa man sang sabat no nga nabaton kay Engineer Velez. Samo na siya ginapacheck sa karon ni Vice LC kay ni Councilor Cindy Rojas na kung mahimo maimbestigahan kag ma-check kung bala naga-comply ang Java Pension House sa tanan nga mga
requirements nga ginapangayo no nga arabang legal ang pag-operate nila Action Rex kun bala may mga sprinkler, fire exit kag nagakomply sa National Building Code Action Rex. So sunod diri kay Councilor Rojas ang iya diri nga statement mo ang balya dahil dapat maimbestigaran kay sunod siya ti kada sigid naglapta sang kalayo Action Rex sa sining insidente nakakadto diri siya nagabaga-baga pa ang kalayo tugtog nga na fire out mga around 9:15 subong nga aga Action Rex nagpabutsag man or nagpalabot man sang simpatiya nagpalambot man sang condolences si familyaran kag Rojas sa mga pamilya sang nagtaliwan. Ang Action Rex ang portion sang recorded interview naton kay Bacolod Vice Mayor Alcide Familyaran. May condolences sa family sa nagtaliwan. And ko ni siya moral lesson niya siya. Maybe perhaps for sa ako na for the Bureau of Fire OBO nga mag-conduct sang inspection sa tanan buildings as to compliance ang building code. Damo masay mo nga kabuhi kung compliant ka, especially in sprinkler installations and sprinklers, exits, especially sa mga boarding houses. Ini kuha niya siya pension house niya siyang barato guro so damo guest. Action Rex na batian ang official statement ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familyaran since sa sining matinion ang nag-survey ang acting mayor sa Bacolod City ining si si Mayor raw? City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Siya ginang acting mayor rather sa Bacolod City kay si Mayor Bing nag-attend sa ato siya sa Senate no ato lang nagaupod man nagasuporta man sa pagpamatok sa sugar import liberalization nga nagapasalamat no ining tatak kalamay sa tikang nga ginubra sa Senado Action Rex nga pamatukan ang pag-import sa kalamay. By the way, ari na si ang City Fire Marshal naton diri sa may syudad sa Bacolod, si Sir Buboy Batanya sa press conference sa sining aga. Sa confirm naton anom ang casualty dito sa babaw. Ang apat na identify na ang tag-iya nga si Christopher Haba, tag-iya nga Iloy, iya bata kag ang iya nga timbang. And then ang sa baba may ito pa to sa counter may isa to kalalaki nga guest, and then sa roof sa may tangki may ito to siya isa pagit pwede na ito ma-identify git ka kay sabi na burn git siya no. So dito man so naula ta subong ang sang soko kay ongoing investigation dito sa babaw before na ito pull out ang mga biktima. Ang mga yung apat na-identify na sang pamilya no. Ang tatlo iya kasen to kag ang Iloy no kag ang bata kag isa timbang. So ang duwa di pa ma-identify kung may pamilya diri o taga dito. Di pa naton kay ato pa to subong. Dito sa babaw before natin. Hindi pa ganit makuha ang name. Kahit di way pa tayo dito kung sino. Ang apat na-identify na sa pamilya no. Pero yung nakita, kung dito, ang apat, lima, dito sa operation. So, kita na itong ganito, man sila ang sa itong sunog dito sa babaw. Hindi pa natin Probably mo ito, ang isa lang nakita natin sa babaw. Pero ang atong apat, hindi pa ganit makuha ang nasupugay dito. Kahit di way pa tayo dito kung sino. Room to open, sa second floor. Pero yung nakita natin dito, owner, no, tutong pagbataya kay sa pension. Pero hindi pa natin ganit di way man sila ang sa tumusunod sa babaw. Sa babaw, sir. Probably mo probably nagano sila nagraming sila ay punta noon mo gidira ang mga window pwede ma-open kag maulat ka ma-rescue. But because siguro sa nila nagtalang-talang sila kung sila way matultulan. Mangod sang owner no soap pati kapal no. Minor. Hindi pa nato man subong no kay ongoing pang investigation. So inaya nga puntangan naton sa by document kung maka-submit na sila sila. Punta noon mo dira ang mga window pwede ma-open hindi naton man no kay nakita naton may mga pipes man dito sa babaw. But for that i-trace pa na ulit kung may ara man kung kay ang may mga kita nga nagstagi ang kalayo ra sa ground floor mo.
Hindi pa nato man gusto mo. Hindi. Pero ang original tutulan na nato na pinpoint na sa ground sa whole way na siya saka sa second floor dito na butang ang ilang front end. May mga pipes man dito sa babaw. But for that, i-trace na pa na ulit kung according na sa nakakita, no? But kita na sa pagkang wala sa kawit kung anong ginalinan. Pablita naman pag natin, hindi na gadya pa natin sa mga evidence, no? Mga witnesses. Ano sa sa ground floor, way na siya saka sa second floor dito na butang ang ginaway or muna. So, damo-damo ang gulong. Ang ginatanaw natin, si Punon, tayo nanay. According na sa nakakita, no? But ano ito dapat sinulakaso anong ginalinan ang ato hindi nga na-request kung hindi sa neighboring nga mga establishment pwede mga dagi natin dito sa piyak saan ka ilang CCTV ka tubang sa ilang niya sulod mo sa ilang area pero yung tanaw natin problem natin area nga tubang kaya ang goal na sa dito na dapat din kaso ang aton na na-request ang problema kita naton dito hindi man tanan din na ganong mga sundo may portion niya ang pension house lang but ang kita naton na wala ya damage but because siguro sa suffocation wala man ang nakita naton di anong orbito ako mag-judgmay ng mga ang problema kita naton dito may mga initial nila, may mga partial dance. May atoto sa lagyan, but wala yung damage. Kahit bago nakatulog, kasi bago na nakibot, tipis ka alas sa 4, kago sa aga, wala man. Ang nakita natin din, pero kung kakabo, nag-gagmay na according to sa jambas, nabigong sa mga building. Palang siya, yung mga partial dance. Sir, possible man ang ilang fire exit, sir? Sa lang tayo? May atoto sila na lagyan, but mga bank nakatulog rin. Kasi bago na nakibot. Sara? Subong ina na pa naton kami gindala to ang aton nga mga ambulansya sa different rescue groups sa sa mga ospital. So kamo pa to ang gina naton sa aton investigador ipakuha ko nila mga lan kag ang ilang mga status. Asuna mo na kagina atong first priority kagina kay sense nga para ma-account naton dayon kung mabala naton pila ang ara dira o pila ang mga guest nga nagsulod para mano naton may risiko o tabangan naton dayon kon ang taas. Kanang nga person nga pwede namon dapat ang motong importante nga naton wala naton di naton ma-locate. So mo to sa naton nga kay the first nga maganuta search naton mabala naton kung pila ang ara mga guest nga nakanukta sa occupied sila para nga check naton kag ma-consolidate kung bala may ara pa nga na tapta or kung pila ang naka-rescue. Sir, anong chance sir nga aksidente o pagpungod sa natabo? Subong pending for further investigation when it comes sa sa cause but ang origin na determine na naton nga ara sa ground floor. Cost of damage. Sunaw matang nato apan sa mission sang ila mga pidabit kata kita mga estimate ta lang mga dagalan sa mga 8 million pesos more or less. Ground floor may atoto sa babaw nag-try to escape sa negoro sa tangke. Then ang miyari sa hallway pag ito sa magdanan. Mostly sir sa mga survivors, sir, those Iban sa bintana, nangita to sa pinakataas kang nagkita lugar kasi ang asom mo hindi mo na makita ang imo nga uwiwan magburo ng asom. Hindi mo na makita ang ang dalanon kundi sa maagi. Sir, may mga barbers, sir, ang exit. Ang mabubuo na sir. Nag-interview kita sa buong action Rex kay Sir Boboy Platinia. Sa una nga mga design sa naton mga ladder type. Kaya lagi man siya nga daw ladder type kada rooms kasi ina siya din way tanay ang ato na nga nakita subong dito sa babaw kung ang kadamtan nila. Subong ginapanon naton ang mga document kay when it comes to that after sa aton investigation
i-gather tanan nga mga documents, no? Either nga may business permit siya, or naisuwan sa fire safety, inspection certificate, or kung anong status ng iyang building. Sir, ang disenyo sa building, may kabudlayan ka mo sa pag-penetrate sa pag-check. Kagi natin pag ano nato, medyo mabudlay kasi naingkot ng sangpay kag nga so perte gid ka ano ka damo no, so budlayan kita kag miyara kita mo tuloy na kasama ka sa chamber gina kay ang aton nga may ladder sila nga naka ano din sa babaw maka penetrate. So yung mga napanaog hindi na naman ganun subong naulat ang suko nga matapos na investigation na magtandong dispandes nila maklear tanan kag ginano nato ng pamilya kung hindi nila gusto lalaki ti hindi nga funeral parlor na to niya no bato na siguro may totoo na nga kung ano na desisyon ng pamilya hindi ta pa magidman so para time uri padala gito naman sa St. Peter para dito nila i-identify kung anong plano nila sa ilang mga nagkamatay na sa mga price nagkala surrogate mamba na to nang siguro sa babaw mayara ko nga na total price siya sa babaw and then ang iba na suffocation siguro kay tiga man sila nga daw nagpamilya try nga mga ginawag ano so nung ginisa sa ano so sa mga tuig ka mo ning may pinakalala nga tunog sa Bacolod sa San Antonio siguro mayara may ibang dalag po but ang as to the number of casualties amo ni siguro hindi ko kasabat sina no nga ini nga pensional kasi sa una ya wow siguro ma'am ano pa sa una way ka pa Bascon Hotel na mo di ba susubong ni mo na siya nga pension house so hindi ka na to mano ko na sa previous nga no kasi way ta ano but now na to nga mag mano to ang mga bangkay nga to dito matapos ang suko makliran tanan may support kita para nga for the purpose mag-identification kaya may duwa ato nga wala may identify pa mo until now kaya according sa Rumboy kasi tanong ang search na itong ginangalan nyo ito na gesto ko nung ilang isa ay isa sa pag hindi man ito ma-identify kaya ito total ano siya mo sino ang pag-search nila ang apat na identify Okay, Action Rex, no? Amo nang Action Bri. yes, good. Bali amo na gid lang ng ano, way na sang iban pang na trap dira or na way nakagwa? Anom gid lang Action Rex ang amo ning pinaka development sa Matinion kay si Sir Buboy Plutinia halin sa babaw nga naglibot kag upod ang suko. So far waay na, no? Amo ning apat kining ang amay, ang bata, ang lola, ang timbang, ang sa front desk niya kag isa pag ito nga wala pa makilalaan sa sini mga Tinion Action Rex ano. So anom suma total ang nagkalamatay kag mga 5 ang may mga pilas kay naman na-mention itong 4 ka mga names sa mga napilasan kulang isa may babae Action Rex kay namo nga may babae kay na nga napilasan sa Baties nga una na to na interview kay nasang aga pa nga ini siya pilason man to pero may takbalo ko na account nila ini diri sa Bureau of Fire Protection Action Rex ano. Also amo na pero ano to ganing mga ngalan to sa nakilala sa anom to apat tong nakilala? Ang nakilala Andy ang kwan pa lang gid ang tag-iya ang si Christopher. Oo, ang si Miguel ang bata. Ang bata si Miguel. Ang lola. Ang lula. Ang yaya. Ang yaya. Tagang front desk to nga si Arnold, a certain Arnold pagid lamang. Ang isa ni ginakilala pa lang subong Action Rex that's why nga ginatinguan gid nila nga matapos-tapos ang investigation sa Soko kay ipapanaog ining mga bangkay diri sa dalom kag ibutang diri sa tent nila para ma-identify sa pamilya kung ari gid man diri nagpadulong sa sini nga mga Tinion Action Rex kay wala sang ni isa nga makasulod dito sa babaw mo only the investigators sa fire ang Soko kag iban pang authorities ang pwede makasaka to sa babaw no so karon pagpagwa sini diri tani mabalaan gid kung sanay sinong kumpleto nga mga pangalan sining nasambit nga mga biktima Action Rex no balik ko tong akon nga communication kasi Sir Buboy bas may addition siya mga prayer tapos Zumi kami karinderya pag isa niyo nga kusina but hindi pa naton manonong kita naman to gina basta dira dapit ang origin may motor giman subong nga sulod sir sulod
mambal naton nga may nakita ta to no nga sa motor but hindi ta nato makakonklud nga amo gina siya kay Pila ka bilang sa motor? hindi pa to man basta mayara do siguro probably ba si isang guest or ilaman sa sang empleyado nila isa or duha something do man mayara gid man kin park ulo sulod tung nga side ano na damo ng hindi pa sa babaw pa yang ang front desk nila balingguan na da ka magyan na lapad man siya bisa masaka sa babaw probably for safekeeping man sang guest na to kung sinong tagya sinapasulod ya danay Sir, may dental clinic pa ginagawa. Miyara pa yun sa babaw sa muna sa ang mga nagkala Basta room sir, biyara. That's what about. kung basta gym lang na suko ato pa sa babaw no nag-request kita gina kay CD kay Servinias nga mapase kay ngaton nga kung gina to pa sa sagay at ali din na si Superintendent Pasoy ang sa crime lab na to nga nagakanda kag video soko nga iban nga personnel sang PNP nga nagakanda man sang investigation together with Up1 ang ari mading investigador nila kinamo na Ang casualties, final na no, wala na sa possibility nga matigangan. Kasi yung ito na naton, isa na search na, amo lang ito nakita natin. So, ito kung update lang kamo kung giman. Salamat Sir Buboy, ano? Okay, ang mga action Rex, no? Ang pinaka-latest sa Siniman Tinion Di diri sa... pa to matapos-tapos ang kwansang soko to? Why pagid action Rex, so ay pamatapos-tapos, mabalaan gina karon kay siyempre pagwa diri, no? Why pagid ang soko tapos babaw. Si Sir Boboy nagwa lang din para magdulong sang iaabi na tukiban dito kag kunanong nakita nila dis babaw. So mo na nga nagpanaog siya diri para ma-report sa katapos sa media nga nagahulat man sa iya action Rex, ano? So ari na ang abi, no? Funeral car nila sa Siniman Tinion. Posible guro may mga communications na diri nga mag-ipanaog na ning bangkay isang mga biktima action Rex, no? So, sa hagihapon... Ilang edad ni Christopher Haba ni Action Brian? Way pagit sa may makambal Action Rex. Even si Sir Boboy, hindi pag ibabalaan ko pilang edad ni Christopher Haba, no? Ang tag-iya sining nag-uyat subong nga management sang Haba. Sino ito ganing bata? Yung 8 years. Pila to edad niya? Si Miguel. 8 years old ni? 12 anyos. 12 years old ni? Muna medyo na-identify na yung edad niya kag iya sining ngalan kag kompleto biyaming ngalan. Ang yatong iloy ni Christopher? Sino ito ganing ngalan niya? Dalag-lagan check naton diliwat action Rex, no? Si Action Alvin daw may atutong ngalan kay na mo. Certain ano tuman. Tapos ang timbang nila. Si Madam Ronalyn Action Art. Ang yaya niya. Dasilio. Ronalyn Dasilio. 40 anyos, yaya ini. Tapos atong iloy ni yaya? Si Magdalena. Or Magdalene, no? Magdalene Action Rex. Kag amo na si Christopher, ano? Bali, apat pa lang silang nakilala ni Sanom. Yes, so si Lola Action Alvin, 74. Mga more or less, mga dila Action Rex not confirm na mga 74. Ang edad, atong ginangin question mong edad ni Stroliano, 75 to. 75 to yan ni Paul. Pro 75 to siya kay na. Una to na pagwa, kaina. Dalig lang kay check na to na video. Tapos naman ang interview ni Sir Boboy Plutenia, Siniman Tinion. So, ginapaabot na naton a few moments action Rex. Kaya nag-prepare na ang longboard. Ang aton sa mga rescuers, dari mga volunteers naton nag-prepare na posible nga manaog na, no? Manaog na ni sa Siniman Tinion. Ipapanaog na ining nasambit iyang mga bangkay nga ara sa babaw, no? Basi pwede ko Action Rex matawagan sa special communication para duro-diretso kita. Special com anay Action Nilmar. Action Nilmar, special com ni Action Brian Morden para rektada nga makasulod si Action Brian Morden, no? Sa special com dalig ilang Action
Brian, kay gina-contact ikaw dra sa area mo parang rektada hatag sang information parang bisan paano klaruhan tayo ni kag matapos-tapos na nga aton sini nga pag-cover live. Balikan ta si Action Brian Morden sa area. Action Brian. Action Brian. Oh, wala man eh. Dali lang ha. Wala siya. Nautod, naputol. Okay, dali lang. Hello, Noy. Rasa? Sige. Okay. Ari na, gina-plastar sa sining mga tiniyon. May nagsulod na ang mga otoridad Action Rex sa sulod mismo. May nagahibi sa Congress. Ma'am, may hapon, pamilya ka, ma'am. Pamilya ka. Hindi man. Sabi ko doon ka pala kuhon sa kilid ko eh. Sabi ko, pamilya. Kami ba? Duway, ma'am. Naligi lang, no? Talagay plastar ta sinibat tiniyon Action Rex. Ma-plastar kita din sa kilid mismo para makakuha kita sang litrato, abi, no? Yung sunod na to, sa may gamay nga meeting, Action Rex, sinibat tiniyon sa pinaka-lobby sining building. And kung na mga instructions, abi, inaangaton sining ulat-ulaton karon dugay-dugay. Nagsulod na to sila mo, no? Tanan. Sino nagsulod to? Action Brian? Sari-sari, may DRRMO, okay. may taga Bureau of Fire Protection, may ara sa mga volunteers Action Rex. Tanan nga may ara sang trabaho dito sa sulod, may ara sang nag-upod man nga miyembro sang PNP. Good sa pagbulig man dito sa area Action Rex. May kabalikat si Vicom, no? Kitaan ka to sa sulod sa sining mga tiniyon, no? So, pinaki-check naton be para maka kita sang plastar dito rin. May maayo. Sir, pwede na kaayo sa posting, sir? Alang isa na? May matrabaho tadi, sir. Ariyo. Dili naman sandig tadi, oh. Very big one. Di matindog sa dabda sa may kilid. Ayun, no? Testing tadi. Dahil lang ganda kay para maka-plastar tadi Action Rex. Ari ko di nagatindog sa bunga sa kilid sang salakyan ni Christopher Action Rex. Ang auto yun pala nga itom. Na nag-park sa tubang. Di ari kami di subong nag-papangalihid sa libat tiniyon. No? Kaya dahil lang ta pwede makakuha sang medyo manami nga view karon magwa sila. Kag malaragway naton ang pagwa sining nasambit nga mga bangkay Action Rex. No? So, maligid lang. Kaya ginatulat naton nga magpanao sa sining nga tiniyon. Sumabaw may nag-aso-aso pag ginagmay, may pag ginabubos. May nabilin pagid, dinablang mga kakoy-kakoy na Action Rex. Nga may mabasa tudo. Nag-aso-aso pa, no? Sa sining nga tiniyon. Tayo tulat ton dari kay ang tent abi medyo malayo diri sa aton kag katapos sa media diri lang kita gin pa plastar sa gwa portion, ano, tong ara sa nakordon nga area sing fire line Action Rex mga otoridad gid ang tanan-tanan, no? Ang ara sang kung ibulig nga trabaho sila nga pagpaglakon sang bangkay diri sa dalo mismo sang confirm na nga anom Action Brian, confirm na. Yes, Action Rex anom lang gid kay ginalugom naman tudo sang BFP ang area. Why nagin man sang dugang pa sining anom, no? Patatlo miyembro sa tagiya sining Hava Pension House nga ini. Ang niyaya kag ang front desk nila kag ang isa tong ginapatian guest nila Action Rex, no? So anom ang konfirmado na niya. Inahalin kay Sir Boboy Plotenia sang BFP Action Rex. So muna ang sitwasyon parating tao di subong damo di media. Damo nagka video now. Di viral, grabe nga pag-viral sa nga balita diri sa Hava Pension House Action Rex, no? So nagahinulat pa kita, no? Nagahinulat pa kita sa sining mga tinyon
Ina-try ko nga malambot si Bibot Song ato sa sulod. Kay base nakamakod nga fire. Makakuha sang dugang information gikan sa iya, no? Kay siya ano nga room ni ang pamilya Haba ni? Hindi ko lang din ma-memorya kay na Action Rex. Do room 2 o 3 ba to? 2 o 2? Sila? Ha? Second floor. Oo, 2 o 3 ba mo? Ang kay ilan nga front desk ara sa babaw mo. Yang sa dalom di tanan no, puro negosyo na di. Kag ang ginsugdan to nga dito naglaptang kalayo ganito sa labi nila kalanaan Action Rex mo. Oo, kalanaan. Ano na tong sa babaw haw? Mga guest rooms, may gym para to ginanabatian kung daw may kalanan kagapihan man to mo. Posible Action Rex kaya may function hall man na ganit babaw mo. Ikalapad man building ni lapad. Oo, kag may mo na ang kuloko ang kwarto dan diri di mo matago sa aton kasaka tadi that time Action Rex sa mga kabalo ka ining Bascon Hotel amo ning pinaka hotel sa una sang Negros Lasers Action Rex. Correct. Diri na kada nila abot sa una diri nagakuha kita sang balita sa ila sa sports diri na sila gatiner sa Bascon Hotel. Ang Negros Lasers it was guro mga 2000 guro no dira nga mga tuig. So si Sir Dudong Bascon sa una pero may naton gina-interview sa Negros Lasers na ginatawag. So gakasaka di sa sining hotel nga ini agod mag-interview man sa mga players sa Negros Lasers Action Rex. Ang asawa ni Christian Haba daw pag-insindi ko daw to sa Gwa. Ay, si. Oo. Yes, apo na no. Ang babaw nito halos ang ilaning kulokwarto ni puro plywood Action Rex po. Di maghambal kitang 1965 gintukod ini medyo may edad na gid gulang-gulang na gid abi. 40 karamit gid sang kaon sang kalayo. Gani kwan sini. Oo. Plus ang mga tela nila dire ati malang-mala katama gid sa sulod dito pag simot sang kalayo ubos siya gid kaon gilayon Action Rex no. So ana kabulig sining sunog nga ini ang firewall gid nga wala naka-transfer o naglapta sa kaiping nga mga building. Kay kon lumaptay ni siya do damo-damo pagid ang naapektuhan sining sunog nga ini Action Rex no. So amo na bali sa anom ka mga nagkalamatay suliton ta apat ang nakilala kag ang duha subjected pa sa ngalan. A certain Arnold tong isa. A certain Arnold amo ni siyang cashier. Mo na siya sa front desk da. Front desk tapos ang isa way paginto. Tapos sa anom ang isa to do may sunog ginto siya. Pero ining lima do napatay niya sa suffocation Action Rex. Amo nang panayag ni Sir Bobo. Sila ganitong edad ni Ma'am Magdalene to? Magdalene kung Magdalene Magdalene Action Rex. Magdalene, pila to edad niya? 70 plus more or less. Okay. May edad na. Ang iloy ni Christopher, no? Amo na siya. Ang sa babaw dito. So, LCC mo nagali si Kwan, si Christopher. La Consolacion College na sa Galilina. Diri pagidan sa dalom Action Rex so upholstery ni Blati apos niya dakpon sa kalayo mo. Mga foam inidiri sa dalom. Di isa ka kwan sang kalayo tapan gid dasig are may gapanaog na no. May gapanaog na sini Batrion prepara naton ng aton sini nga litrato Action Rex sakto Action Day video. Are may gapanaog na cinema tiniyon na isa na okay are may check na to abe may flashlight na tanga nakitaan nga nagapagwa sa sini nga mga tiniyon diri na siya walambay sa tubang naton mo pinaka
ubang naton cinema tinyon. So may isa na hari isa na naggawa cinema tinyon. Okay, may isa daw dako nga tawo ni. Dako nga tawo ni. Isa cinema tinyon Action Rex. Ato na ginutang sa 10 cinema tinyon. So haligid lang kay malibot ko dibi sa yak na portion. Kita masulod ko di sa ilang fire line nakasulod ko di sa tent mismo. Action Alvin basi pwede ka di ka penetrate sulod mismo ari na. Ginrekta karga sa AB Action Rex. Ginrekta? Dako ato nga tao posible nga kuan na to basi amo na tong si Christopher no? Check na ton bis ni Matrion de nga masunod diri sa may abi yung nga kuan masunod diri sa may bangkay niya ang sino ini basi section Alvin ara dablaw ara diri okay second floor ni Halin okay. Sino ni sir? Sa second floor pa lang nila po. Sino nga bangkay ni? May nila may identify. Di pa ba identify? Second floor ni na Halin Action Rex. Okay. Hindi pa ma identify kung sino. Pero madako ining tao Action Rex, no? Tuman kadako nga tao. Kay makita naton diri sa iya sining lawas din mismo. Isa pa lang out of the 6 na confirm nga patay sa sulod. Isa ang napapanahon sa sining mga tinyon. No? Okay. Basi pwede ka sulod di. Dali lang kay balikan to si Action Brian Morden. May isa na nga nagguwa subong pero hindi pa maklaro kung sino ini kag Dindalon, no? We have Action Brian Morden. Action Brian? Dali lang. Kay garing pa. Action Brian? Yes, Action Rex. Balik kita dire. Nag-try ito na connect. Kasi niyara ka pa na isa. Kumiton ta. Daligid lang. Anong hindi ang imong ma-video live ta. Okay, sige. Dula siya. Nagka-penetrate kita dire. Daligid lang. Ang General Car nga magitan sa dito duha ka bilog. Yan ang abi tanan National Bilog. Ang abi tanan ari dire. Kanambal na to second floor ato na puha. And why pa sang identity Action Rex kung sino ato, no? Kasi given pagwa niya ang body cadaver bag na mula sirado with Action Rex mo na safer gito yan. Hindi mo makitaan ang itsura sang tao kung hindi ang sunog o kung hindi sirado siya katama. Kamaring sitwasyon sa sining mga tinihon. So, dali lang kay kita sa malibot kita rin sa tiyak na version. Okay. Okay na lang. Ginakulat-kulat na ito. Yung panaog sa gilisa. Okay. Okay, may isa naman Action Rex natin yun. Duha na, no? Duha na ang anaton nga papanaog. Duha na, no? Wala wala kung bago sa ini. Naputos na na? Putos na Action Rex. Sunog grabe kasunog Action Rex. Sunog iniyo. Kita ko din sa kamot niya. Ang lawas siya sunog niya. Di ba si Bayo yan na sunog? Bayo Action Rex ang sunog. Saya. Talagi lang. Sir, ano sir Bayo lang ito sir? Lang. Dua. Dua sa sinima yun. Sunog ko bukon niya. Bukon sunog. Utang Bayo niya
sunog na sunog man, no? Kita na to sa material. So, duha, apat na lang ang pinakunat-kunat sa material action Rex, ano? Okay. Check na to sa material. Okay, plastic man lang po papanaog nila. Huwag man lang dugay, ara na da yun. Okay. Ara kayo gina... Okay, duha, sabal na naton. Wala pa dito ang pamilya nga makita, abi, ano, pagluwas kayo na, hindi may nag-bibion, abi, ito rin. Subong, matry na bilipot, hindi yung function. Maraming mga butilya din sa dalawang sa building mismo, puro butilya, buka, at sila reaction Rex. Daligid ang kay Dresap Yaka portion ng Coton Dervising. Okay, isa. So, gina-pastar ang bangkaya sa Matinion sa sulod mismo. Pero hindi ko mabalaan kung may kung laki ato action Rex, no? Ito sa nambala natin, nagkasirado. Kag gapulo ni action Rex ang lawas niya. Kag nag-kulo ang tuhod niya, nagabika action Rex. Nagabika ang nasambit yang biktima, no? Sa ining sunog. So, tarigid lang. Nagaplastar na to sa Matinion, no? Alright, action Rex, no? Subong City. Action Alvin? Okay, may ginaplastar lang si Action Ryan, Action Rex. No, and ginadala na ang bangkay sang sining isa ka persona sakay sa funeral cart, no? Isang abi, and ginahulat man ang pagpanaog o kung pag-retrieve naman sang panibago naman nga bangkay. Actually, Action Rex duha na, no? So, may ara pa nabilin nga apat. Granting nga ginhambal, una na ginpahayag ni Sir Buboy nga anom ang nagkalamatay sa sining sunog sa duha ang na temporaryo. O kung nakuha na Action Rex, so na-retrieve na sa sining Matinion. So, subong sining ginahulat man sang pilak mga pamilya. Ginahulat man natin ang pamilya sang nagkalabig sa makayari di kagina nakitan man nato nagahiti siya mo si Sir si Ma'am Pasoy basi makakuha kita si Superintendent o Lieutenant Colonel Pasoy amo siya ang nag-lead no sa siling investigation ag i-confirm Action Rex kung bala anom ang nagkalabig kung mabasi available na subong si Superintendent Pasoy, no? Okay, this time istorya pa sa mga opisyal kagang basi iya sang syudad istorya man sila ni Ma'am o ni Councilor Cindy Rojas, no? Istorya niya subong na aga aksunin nga tinak na action na Rex. So, basi available kung makakuha kita sa mga dugang ng mga informasyon gikan kay Ma'am Pasoy. Okay. Sige. Ma'am, Colonel, pwede? Sige, alang-alang. Oo, sa Action Radio. Oo, ma'am, pwede. Hindi siya lang, pilang nakita ninyo itong mga bangkay. Sa babaw, apat. Apat? And sa second floor na siya? Sa second floor is, lima. So, lima, and then isa sa babaw. Four. Anong tanan? Sila ka lalaki mo? Ang babae, yung na-identify ko lang po kanina, ang isa mo, on the rest, so lalaki na itong iba. Hindi pa ma-identify ang isa sa fourth floor, kung babae o lalaki. Pero ang napatay ni silang iba sa suffocation? Ano talaga sa opsita? Si doktor naman ang aton nga hulaton sa iya nga opsita. Sige.
Ma'am, salamat ha. Si Superintendent sa Pasoy. Kung si Bali, ano to gani? Liwat na to? Isa sa babaw? Isa sa babaw, lima sa second floor. 5 sa second floor? Yes, amo na Action Rex, no? Anong tanan. Ipasa ko Action Rex kay ang communication kay Action Brian. Sige, Action Brian. Action Rex kay may amo ni kay naman mo ang taga Bago bala. Nga may ginapangita sila. Sir, liwat sa Action Radio, sir. Bali may ginapangita amo nga amay. Amay. Anong pangalan mo, sir? Arnold Filomeno. Arnold Filomeno. Okay, pinang edad niya sir? Mga 54. Ano na dito mo sir nag-lakon nga ari sa subo? Anong sitwasyon? Nag-duty di sa Gapon. Gapon, naglakad lang. Anong trabaho mo, sir? Cashier siya. Cashier. Pobre? Sa Haba. Okay. Ito na edad niya sa'yo again? 54. 54, sir, sa cashier din. Okay, so ginatawagan mo sir kayo na? Oo. Tawagan niyo sa kayo na? Sa bato ka? Wala. Nga gani, hinay, garing lang. Pero wala sa kitabat. Ilang edad niyo? Ate lang na sa katuloy ko, brother. Lawig naman ako. Ano mo nga lang yung sir? Arnold? Armon. Arnold, kaya? Armon. Kaya Arnold. Ni Arnold. Gapon. Anong nakabayahalin para sa pagkikanayin niyo? Ay mga ayaw, sa akong buto ko, matuway ko sa magaan sa hapon, ngayon nag-duty nito. Pero dito rin po sa bago. Sa bago rin sa Lagi na, sa Haga. Oo, sa bago. Sa bago. Kasi pagkabalo nyo kayo na nasunog, din ang ginimo, ano lang, katto na lang kamo din. Namati, yung nanis radyo, kung confirm yun niya, nga lang yan, sige, naginlawag. Action Rex, sa mo to si Armond Filomeno to siya, no? Anak ni Arnold nga cashier diri sa Haba Hotel Action Rex, no? So sa initial kaina, amo to nga ang cashier Arnold ang pangalan, Filomeno ang apelyido, 54 years old, ano? Mangko tadi pinaka-address nila sa bago. Anong pinaka Ilan years yung papa mo nga naka-operate? Lipat na kuman, lawid naman. Mga 10 years. Sarang siguro. Sarang 5. 5. 5? Kasi tawag na sila. Kadua. Ato ang isa mo lang ko. Oo. Hindi yan. Kapuli. Nisa, radlaw. Mutulani nga sa kapuli. Sa balita. Last 5 ang gabi. Saga, nasakit ang gabi yan. Ato na sa aga pa mga alas 7. Anong nahambayahalin pagkitanayin niyo? Anong pinakalas? Kung ano ka construction, pinasa kung may try. Ano kasunod siya? Kilala yung kanyati? Kilala yan na dugay yan na ano. Kay bali, engineer yan sa una nga may nila sa ni Christopher. Yan na lang. Sige, salamat din sir sa Action Radio, no? Amo to, mga action ang si Armond, ang bata ni Arnold Filomeno, Action Rex, no? Sa ato ni istorya bago gid lamang. So, why na sila nagduha pa nga magkadto diri, iti kabalo sila nga ang cashier sang sining pension house. Amo ang ila sining amay. Kag tiya mo na, why pa makapanaogid, no? Sa sinimatinion, ginahulat-hulat pa nila. Kagway gid ka pauli sila to nga puluyan? Why usually ko no, last week sa aga pa kuno ga pauli na? Oo, isa na lang gid. Sir, isa na lang gid, sir. Isa na lang gid. Sa duwa nga nakuha kaginawa ito siya. Wala pa ko kakita, sir, sa isura ya. Okay, natapon na. Wala ko kabot gid. Bago pala dito. Ano papa mo gabi may idea? Wala ko idea. Good jacket. Magulutod ka mo. Ari di mga kabata. Pila ka bata ni Sir Galing? 5 kami. Kabot tatlo ari dito guys. Di ba tatlo? Ay, dua ang bahay. Ito sa gawa ng bahay. Ang isa to sa balay na bili ng mga na mo ng agot. Thank you, Vicenyo. Di pangway na nakakutanay. Salamat. Okay, na utod si Action Brian balikan ta lang siya parte sini, no? And before kita mag-commercial sa sining
udto diri sa sininga hapon diri sa aton sininga pagpangalagad. Action Radio Philippine Standard Time launa 20 nga aton oras. Pasensya gid kay ginahingagaw ta lang information. Balikan ta si Action Brian more than Action Brian. Yes, Action Rex, pasalamat ito kay Armonda nga mayong accommodation niya sa aton sa pagsabat sa aton sining mga palamangkutan. Duwa pa lang so far na pagwa? Duwa pa lang, Action Rex. Sa kwanto, second floor. Ang napaidalom na sa sining mga tiniyon. So may apat pa, no? Nga ginahulat-hulat sa sining mga tiniyon. Base may gamay nga kabudlayan kay tag-isa-isa lang ng ilang pagpapanaog, Action Rex. Isa-isa na amat-amat lang. Bisan damo di sila. Or sa pag-inchendi ko, may padisang funeral car, kay duwa lang naka-standby di kay na. So makapanaog, may biguro ang next nga cadaver kwan, kung may funeral na nga naka-standby diri. Kay, unlike sa, taliwas sa palayag nila kagina to, nga kuno ibutang nila sa tent diri para makilala ining mga biktima. Maway na lang, ginrikta na lang ni karga sa funeral car. Kay halos identified naman mo magluwas sa isa nga iway sang may nakakilala pa sa sininga mga tinion Action Rex. So bali duwa kag may apat pa nga nabilin sa sulod Action Brian? May apat pa nga nabilin sa sulod. Sige, kung ano gidman, balikan talang kamo dira, dugay-dugay lang kay matag tayo pila ka mga commercials. Yes, with Action Alvin Graba, Action Dale Salazar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden, Action Alvin Graba, kag Action Dale Salazar, upod man dira kay Action ani Kirao sa aton sining patrol direkta sa crime scene mismo sa Dalan Gonzaga. Aton sining Facebook Live padayon, duwa pa lang sa 6 ka mga bangkay nga napatay sa among sunog ang napagwa dira sa Haba Pension House sa Dalan Gonzaga sining syudad sa Bacolod. Bantayan ng dugang siniya, may tisi mga ka-aksyon para sa immunity booster, alkaline base nga vitamin C para sa ginaubo, ginatangkaso, kag ginakataro. Mga bukol-bukol sa lawas ta, hubag sis tumor, goiter, kagiban pa. Isa pagid Santon Placer Balcony. Para sa mga paminsaron, tablang hindi makarelax pa, relaxo ni ini tungod sang Santon Placer Bal Coffee. Acidic kag wala nagakurog-kurog ang lawas ta. Santon Placer Bal sang inyo sininga kotis, pampadula sang punggod, ringkols, pilas-pilas, pikas-pikas sa guya, mayro mabaho-baho gawa, kakasonin na sang sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar, kag mabakal man online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or Kalusuganyan Facebook page, i-check lang ninyo dira. Kag isa pagali ka produkto ta, ang may 3 ka anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar kag polypeptide. Ito sang insulin. That is why dito inyo nga mga kaaksyon namon dira mga kaaksyon. Ang mabakal nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or Kalusuganyan Facebook page, mabakaldra or ma-order ang DTX 5
Kag sa mga kaaksyon ta dira malakay title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, malakay finance. Santo Niño Stop Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ni sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon. Jensan sang second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019. Sa diin siya hiwaton dira sa Bacolod Living Water Crescent Fellowship sa St. Vincent Road, Barangay Tango, Bacolod City sa Disyembre 7 las 8 sang aga tubtob las 12 sang udto. Ang activity will to be conducted by the Philippine National Red Cross, no? Second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019. Pakigangot lang dira sa Jensens Philippines Incorporated sa ATT Building sa St. Vincent Road, Barangay Tango, Bacolod City. Isa ka second bloodletting activity. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 26 ang aton oras. Ang iban pang mga topiko tada kag mga talakayan tay paiway tanay de mga kaaksyon kag ang aton sining nga panamyaw. Pabuasan ko lang ni ayo lang ko anay sinyo. Kay mahatag lang ta mga ligtes tanay nga mga development sa nagkanabo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya. Standby mga kaaksyon, manambalik kita sa diri ginamang madugay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon.
istasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang
kagihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Libre sakay! Sakay na! Oplan Libre Sakay! Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Action Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay! Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Action Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay! Sakay na! Sakay na! Oplan Libre Sakay! Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Action Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay! Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Action Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Sakay na! Oplan Libre Sakay! Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Action Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay! Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Action Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay! Sakay na!
Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:47 ang aton oras. Mahulam tanay sang ginutlo sa This Is My Life. Balikan ta si Aksyon Dale Salazar sa area mismo dira kon sa din ginapatigayon ang pagwa na sang anom ka mga bangkay nga nasunog dira sa Haba Pension House sa Dalan Gonzaga sining syudad sa Bacolod. We have Aksyon Dale Salazar sa patrol. Aksyon Dale. Aksyon Dale. Samtang wala pa si Aksyon Dale Salazar, si Aksyon Brian Morden. Kadtuan ta ang report gikan sa may mga komunikasyon pa to sila. Dali lang kay check taning balita gikan sa area mismo ni Aksyon Brian Morden kag Aksyon Dale Salazar sa area mismo kung sa dira ginahimo ang pagwa na sang bangkay sining anom tanan ka mga persona. We have Aksyon Dale Salazar or Aksyon Brian Morden. Aksyon Dale? Aksyon Rex. Aksyon Brian, yes. And also, 5 na sa anom ang napapanaog sa mga otoridad na diri sa Haba Hotel sa Quiapo na Convention House. Kag ang pinaka-latest diri amoning posible ang lola ini, no? Kay bisa na tabuna ng yasining lawas diri sang habol. Makita diri nga ang yasining suksok nga bayo Action Rex daw dakadaster ini siya pambabayi, no? Pambabayi kay may naggiha diri gamay nga nakita naton, no? So ini posibleng napatay ini bangod sa aso kay ang iyang abayo malangani way manasunog Action Rex, no? Okay. Ato na ginkamatyan sini ini ipang-5 Action Rex nga napapanaog. Bali isa na lang ang way mapapanaog. Isa na lang ang nabilin. Oo. Ang bata napapanaog naman to kay ina. Mabalaan mo kay ti gamay gid man siya bata. So ang tatlo to kay ina hindi ko ma-identify kung lalaki o kung sino to, no? Ari basing lola na ini ang pang-5. Amoning pang-5 si lola na ini. Kaya nakadaster ang bayo niya pambabae Action Rex. So isa na lang ang gina-pulat-pulat. Kaya gina-check liwat sang Bureau of Fire Protection diri kay nag-aso sa gihapon. Gaso gyapon ng babaw? Diri sa dalom sila sa may State Motor Parts Corporation Incorporated, no? Sa dalom diri may ari na din tagiya nag-abot na nag-aso din, no? So ang grupo sa Bureau of Fire Protection nag-alas naman din sa ila naman nga host. Nag-pari sa sulod pagidlaw may nabilin pagid sa sininga mga tinion Action Rex, no? So isa na lang ang ginahulat. Bali ang nagkuha na tanan abi to ginanakitaan sa Action Rex. Subong wala pa ko kakita kung anong makuha sa kay way pa sang funeral car. Gibutang ni sa tent dire sa cemetery on, no? Gani kita ko sa live tadra ara sa sulod sang tent dira na putos na. Amo ni siyang isa ari subong di, makitaan sa to mga viewers na ton. Ari sa tent di ginbutang, no? So ay pa ni sa sang kalargahan. That's why nga way pa kalargahan dira. Way pa kay naubos to karga kay kada salakyan to isa lang. Na isa-isa. Ari si Mayor Bing Lirardia sa Nimatriyan. Bay. Dali lang gid hutikan ko si Mayor dali gid lang. Hutikan palapitan. Si Mayor Bing Lunardia halin pa ni sa Metro Manila. Nag-abot siya subong aga. Para mahibalon ta Aksyon Dale Salazar liog tadanay Action Rex si Mayor. Okay. Nag-istoryanay pasla ni Sir Boboy Plotenia sa Nimatriyan.
upod man diri si Councilor Cindy Ruas mo kagina man ni, way halin-halin man di. Gani man, halin pa na sa kagahon dira. Oo, ari man di siya. So, Parte man ang konsehal, no? Actually, sa pamilya na ang tupad mo, te, galing kay safe naman ang sa iya dira, nga baligyaan, pero te, mas concerned siya sa mga nasunog o nasunugan dira, no? yes, Action Rex, no? Mm. So, istorya na ipas na sa material ni Sir Boboy Plutenia. Ulat-ulat ta kung anong mapalayag man ni Mayor Bing Linerdia karon dugay. Angot sining trahedya nga naglontad diri. Why pa funeral car? Why pa Action Rex kay kada panaog isa. Isa-isa lang, no? So, why pa nang isa ti kaabot. Actually, ilagi na himong na nila diri kay na antes sila ipanaog dapat Gaulanda? Away na, may nang panahon ng Rex. Kag hindi naman siya mainit ang singal sa init, hindi naging shadow. May gani kay gusto na dilakat-lakat unlike kay natin nag-inulan sa sininga lugar. No? Aras Mayor Bing? Sa Mayor Bing, inaulat-ulata nga makatag sa iya sininga mensahe karon digidugay. Kung anong statement niya, kag base may mga panugyan di siya sa mga hindi lang hotel, tanan nga mga establishmento sa syudad sa Bacolod, kag maghalongit sa sulog na ginatuwag. Ito ang resulta subong amo ni anom ang nagkalamatay Action Rex. No? So, hulat-hulato naton, kung anong mapalayag karon ni Mayor Day, nag-abot siya sa material. So, pag-ulan ni siya, abot man mo. O, alin na sa Manila, bala mo? Oo, wag na siya abot. Ipasa ko kay Action Dale, Action sige be. Rex. Parang ma-check ta si Action Dale Salazar, sapyak nga communication, Action Dale. Ano na lang? Action Dale? Dalagid Action Art ni masulod isa sa imo. Nagali. Dalagid. Okay. Action Dale? Dalagid Action Rex sa plastar sa iyang kuana, sa iyang plastadan. Kaya para makapenetrate sa kay Mayor Big Linerdia, ginahulat-ulat namon nga makakuan siya, makapalayag si Mayor Bing sa sining mga tiniyon, ano? Ari kami sa idalom sang... Action Brian? Yes. Action Dale? Sa sining mga tiniyon, gina-orient pa no, ni City Fire Marshal Catania, si Bacolod Mayor Evelio Lunatia kung ano gid ang natabo no sa sunog dito sa may Hava Pension House no amo ni gani si City Councilor Cindy Rojas ari di sa gihapon Action Rex no nagapabilin sa lugar sang sini nga insidente no kay si Mayor Bing sa aton diri nga pag-insyende halin sa Senate basi siguro bago ni siya abot no a flight from Manila to Bacolod Action Rex nga tinguha no nga makabisita maka-check man sa sitwasyon diri sa area sa nasunugan nga Pension House Action Rexa. So far si Mayor Bing nagkuha man sang iya sining face mask kay sa sining area may diri sa establishment ining State Motors Action Rex kadalom gini siya sang Hava Pension House. Yes. Nga may nagaginuwa pa nga aso amo na gina-check on subong sa mga personnel sang BFP kun bala may mga sunog. Ano na aso na sa foam na da or nanuman di na nagali ng aso naman? Actually, Action Rex, diri sa may State Motor, may nagaginuha nga so, hindi sa sure kung dala pa rin siya sa babaw, no, inibilang ang pag-finishing man sang kapulisan o galing piyari na ang Bureau of Fire Protection kaya may nagpanawag man sa BFP mo daw bag-o balang fire call nag-respond man sila dayon di subaw makitan rin naton mayara sang dako nga host sang BFP nga gin pasulod sa State Motor Parts Co. Incorporated sa dalom sang Hava Pension House kag gin-check kung bala may kinanglan dira pasyahan sang tubig no kay puro ni mga lubricant Action Rex ang baligya sa sining establishment commercial kag in kaso tay delikado Action Rex no kun gamay lang abing spark sang kalayo. Si Vice Mayor Elcida ra padara sa area? Si Vice Mayor Sid nakagawa na pero si Mayor Bing Isilio yun na siya. Nakuha pa naman ang initial report ni kay Haringgon sa Manila tungod sang sugar sa Kalamay. Nagtawag na ko kay Atty. Quansing mag-create kami isa ka committee or task force na composed
Masaylo tabi sa piyak mo nga komunikasyon action del kay daw kabudlay gid sang signal tada saylo anta sa action novel sa piyak nga komunikasyon niya para nga sigurado ang pagsulod mo dira no dali lang action del kay ilang taon tadi kun masayluan ka si action del Salazar sa piyak nga linya dali lang kay ambot ko na mo ni siya dali lang para maibaluan tabla kung makarekta siya sa piyak nga komunikasyon. Action Dale? Yes, Action Rex. Yes. Balikan natin si Bacolod Mayor Evelio Lenardia. Hard look to the situation of our accommodation facilities. Especially Mayor na ang allegedly ang allegedly ginuot, ginara magamotor, ginugyan Tinanan padaluman ginasang pulis because sa kung matuod sa allegation, there should be criminal responsibility here. But ang consequence na is tanong tama ng aton kintaan sa mga buildings at sa mga accommodation facilities. Kasi unahon man gina-investigar na mabalantagin ikon katuo din na parang malagasta ang responsibility. Ang pantangan Mayor, sa building, anong ginamba ni Sir Buboy sa kanya? Mayor ng Fairhandies, may nagkakaisip gina-review ko siya kag mas kakasensitibo man siya nga bagay dapat sa ilagid magalin ang mga detalye ng sinal kay Cindy at kabalos na. Ay nagkaramatay, miyembro gisang habang family ang akap, tatay, lola. Nakaya niya, unidentified. Nagdi na pagyan ni Uding Manaldiya sa Bureau of Protection nga padalman ang ining insidente. That should Liso big gamay sang imo nga komunikasyon kay gatabon sa itsura ni Mayor Bingo. Nga may nagputang medyo accidental on their part because for sure silang tag-iya sini proteheran gid nila ni Tani kag lalabot sila propiedad ila kabuhi ang nataya so and the likelihood niya silang balasulod daw kalayo. So it has to be other forces, other circumstances na dapat ato tutukan. That is, of course, initanan initial, no? And we're not taking conclusions yet. Dapat padaluman ang investigasyon. Disaster preparedness program sa atong syudad. Naman ginayang disaster preparedness program na in fact it's even recognized sa RMO hindi man ta siling pero alertness ang istorya tadi kag still dapat continuing yang review non-stop niya dayo whole year round. Hindi lang ta magsiling mamat inspection lang kasi na just because may business permit renewal but ginaliwat ko na sila ni Chief Protenya na that is supposed to be a never ending hindi na magsige-sige because kada adlaw so to speak kasi may mga developments mo may mga iba niya may mga illegal structure, illegal renovation. Hindi mo na mapigo kung may iba na yung retubado nga wala yung gahulat ng permit. Hindi maubra lang sa sila. So, kasi ang ginaubra nila sa regulasyon. Natin kung ganda. So, halin sa may Metro Manila, airport. Oo. Paibaluan mo na rin sila. Ang mga ganing may civil service, may Bangko Sentral ng mga events, may una ko. Actually, Mayor, 4G, yes?
at least if it is any consolation, statistically, proportionately, butang kami sa the law of averages, at least kalabanan na sabat. Haba, family, habang sa pagkakaisa ni Christopher Mayor na taga-Salong Bago. Siguro, I think that must be a story of kabalo na mga kamuti sa Sagwa. That means, natayuhan doon pa kamuti nila, maka-branch out. Ano ba sa pamilitang technique? At ipakuha natin sa DSSD, no? Ipatanaw na as a matter of SOP. Although, we can even assume as of the moment na hindi man na sila yung mga indicted. Are people na may kaya man. But if we can help, we will help. Kaya mo na guys, ko masubo niya nga kay hindi lang propitat ang ginastoryahan, di ang matanting kabuhin. Ang kadako sa sunog na nagligat, at least wala kaswapdi. First, that is a reminder to all of us na ang pinaka-precious na butang sa kalibutan ang kabuhi. May of course, kasundo ko gani, no? Kamay pa mapadalog, matungkad naton ang kausa para nga may konsuelo man sila. Kung may ara sang responsable, binagay ko may ara sang criminal liability, of course, so natin. Rex na batian si Bacolod Mayor Emilio Rinaldi nag-transfer siya sa scene Action Rex diri sa may Hawa Pension House. Ano siya tiya dirigin set aside ang planiya ka mga events nga kuntani scheduled niya nga padulungan Action Rex. So batian si Mayor Bing at siya tiya na ginatugyan sa Bureau of Fire Protection Bacolod nga padalman ang investigation kag kung sino matukiban nga mayara sang criminal liability iga-pursue sang Otoridad Action Rex ang pagpasaka sang nagakaigo nga kaso. Na-mention man ni Mayor Bing may kayaman ang pamilya nga nataktuan sa nga sunog, pero protocol sa gihapon sa gihapon higa-consult sa DSSD ang naman nga bulig pinansyal nga ihatag Action Rex sining mga biktima sang sunog. So siya hindi pwedeng pabuyan-buyanan lang ang pag-review sining mga establishment o commercial with regards sa ila mga safety in kaso nga may mga sunog nga magluntad Action Rex. So siya dapat yearly kag regular nga magpatigayon sang inspection ang personnel sa Bureau of Fire Protection Bacolod para at least in kaso nga may mga sunog wala lang iya sang kabuhi nga mautas sa alkalde precious ang butang sa kalibutan amo ang kabuhi Action Rex. Sige. Ano dang sitwasyon subong napagwa na tong isang nabili na Action Dale? Wala pa din Action Rex. Tamo na lang ginahulat isa na gid lamang ka bangkay ang ginahulat sa mga otoridad sa mga katapos sa media kaya ang na pull out na sa Otoridad Action Rex. Kag so far isa na lang gid ka bangkay ang ginahulat nga ma-pull out na Action Rex sa Sinigya. Pero may isa pa gito? May isa pa gito Action na Dale? Yes, Action Rex. May isa pa nga nabilin. So total niya, ano na kung sa'yo nga wala? Pasay na pagwagis ka? Nga danuga yan, sir. Wala tang ang funeral parlor. Funeral parlor, Action Rex. Ang Action Dale? Daligi lang kay naputol siya. Nawagtang siya, Action Dale? Daligi lang kay why siya signal. Si Action Dale Salazar na dulang signal niya. Gikan dara sa area sang Dalan Gonzaga. Isa na lang ka bangkay ang ginalantao nga basi mapagwa na sa sining mga inoras pero ginahulat pa ang funeral car
mga kaaksyon. Isa na lang, kaya isa na dala na, bali 5 na tanan na dala dito sa Abbey Funeral Parlor, bali may isa pa, kaginahulat na lang ang funeral car nga mag-abot dira sa area, no? Balikan tabi si Action Dale Salazar sa report dugang dira sa area. Kag padayon ka mong nagalantaw sa aton sining live broadcast sang Aksyon no Radyo Bacolod gikan dira sa Dalan Gonzaga. Action Dale? Yes, Action Direct. Sa naman tanay, isa lang lamang ka bangkay ang ginaulat rin sa otoridad si Amotambal ni Sir Putenya na dugay-dugayan ning pag-pull out bangod by ginahulat no ang funeral car nga magakuha sang sining bangkay. So ano tong nagkuha sa Bagulang? Action Direct. Ano tong nagkuha sa Bagulang funeral parlor? Abi man to? Wala Action Direct. Do mo to nang kaina Abe ang nagkuha. Pag may raman sang St. Peter Action Direct. May St. Peter man. So wala ta ginakabalo kung ano ang ano nga funeral car ang ginaulat? St. Peter. St. Peter Action Direct ang magakuha no. Sang katapusan nga bangkay. Dili sa may Hava dinto sila gindalatan St. Peter kon ang iban to sa may dinto? ABE. Sabi? Abi Action Direct. Abi, so, pinakabilog ang abi to, 2? 2 Action Direct. Ining ang apat, diba? Ining ang nagarean si Christopher Hava, ang iyang bata, may kaya Action Direct sa St. Peter, ini sila. Bali, apat. Ang bata, ang Iloy, kagang Apo, kagang Timbang. Correct, Action Direct. Tayo na nagabot na ang St. Peter nga funeral car no. So pagkakapwa tunay ni sa mga otoridad no kay amo naman ni ang katapusan nga ginakulat para maka-pull out na gilanak sa liwat abi nga mabuksan ang ini nga dala no kay kadamo gid no sa mga nagausisa nagalantaw pag may mga napektuhan man ng mga motorista nga nagakot man bisan sa pa, no, traffic. napektuhan ginadang sa Dalan Gonzaga kag Lacson. Especially Action Direct ni mga business establishments diri nga nag-decide nga wala na nila ginbuksan na. Ang ila sini nga mga baligya no like may mga balaklan diri sa tinapay, may mga hardware diri nga close na gid Action Direct. Wala na sila nag-decide pa nga buksan no may mga bangko man diri gani si normal operation kaya ang kapulisan diri naton kung hindi kaya katapos ang media hindi kagid makasulod sa fire line do not cross no nga sining ginbutang sa Bureau of Fire Protection Bacolod Action Direct. Sige, kung ano da karon mabtan ninyo dira kag final report ninyo tubtob nga matapos da tanan nasigaw tay na action na Dale. Sige. Breakfast diri sa may Hava Pension House ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Unang sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, Action Alvin Graba, kag Action Alvin Graba, po direct sa Action Nani Kirao sa area sang Dalan Gonzaga, kung sa din nila nagtohaw ang kalayo kaina sa Hava Pension House dira sa Dalan Gonzaga. Alang-alang tagalin sa tiyempo. Standby na sa masunod nga programa ang This Is My Life. Iga sunod sa dili ginamang madugay upod kay Action Welma Sugaton. Ako ang inyo ka-aksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon!